Sa balita nasyonal, 47 bilyones pesos na transfer na sang DSWD sa LGUs para sa Social Amelioration Aid. Pag-cremate sa sulod sang 12 oras sa mga napatay sa COVID-19 ginmando sa mga LGUs. Sa balita international, US health expert nagpahayag nga hindi nagakadapat ang gilayon nga pagkakas sang lockdown. Sa balita sa sports, Tokyo Olympics sa 2021, posible sa gihapon hindi madayon. With entertainment, Carol Banawa, isa man sa frontliner sa Estados Unidos. Samtang sa balita special, aton pa istoryahan ng mga bagay nga pwede mo himuon labi pa nga extended ang ECQ. Maayong aga Bacolod, may aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Abril 13, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag-action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro makaangkon ini sang magalumon nga kalangitan kag may lulapta nga pag-ulan kon thunderstorms. Ang kasarangan tubtob mabaskog nga hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminhan nasidlangan ang mga luntad dinhi sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag may kasarangan man nga pagdapya sang balod. Sa siyudad sang Bacolod ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 34 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7. Sa detalye na sang mga balita lokal. Padayon ang pagnubo sa kadamuon sang mga suspected kag ginamonitor sa Negros Occidental bangod sa strikto nga pag-implementar sa Enhanced Community Quarantine. Sa datos sa Provincial Incident Management Team, sang tubtublas stress sa kahapon sang hapon Abril 12, may 23 na lamang ka mga suspected cases kag 1,213 ang ginamonitor. May pinakamadamo nga suspected cases ang San Carlos nga may 5, Calatrava 4 kag La Castellana 4. Samtang sa mga ginamonitor naman nagapanguna ang siyudad sa Escalante nga may 388, siyudad sa Cadiz 176, ang siyudad sa Toboso may yara nga 139, ang Kabankalan may 127 kag Pulo Pandan nga may 69. Angot sini nagpatagayon sa pagsinapol ang PIMT sa ila Command Center nga gintawag Eastern Sunday Service. Ini ang ginpamunuan ni Governor Bong Lacson kag Provincial Consultant kag anay Congressman Albi Benitez. Mas sobra isa kagatos ka mga tricycle kag e-bike ang nagkaladakpan nga nagabiyake umpisa nga ginpaydalom ang syudad sang Bacolod
sa Enhanced Community Quarantine ug ECQ. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa Bacolod City Police Office, base sa datos ng Bitaw TMU, nagdangat sa 152 ka mga drivers ang ilan nadakpan, samtang 25 ka mga e-bikes kag tricycad ang gin-impound. Dugang pa ni Pico sa piyak sa mga rekorida ang ginahimo sa motoridad, may mga estilo ang pila ka mga driver kaangay isang pagpatapik sang private kag family use sa mga salakyan, apang istrikto nga nagabiyahe sa mga merkado kag nagabaton sang bayad. Bungod sinisno kay Pico, agresibo ang motoridad nga dakpon kag papanaugan sa penalidad ang sinuman nga driver nga nagapasaway. Sa idaron sa Executive Order No. 226 ni Mayor Evilio Dinardia, suspendido ang tanan nga transportasyon sa Bacolod, magluwas na lamang sa free shuttle para sa mga frontliners. Ang Vallacar Transit Incorporated ang nagpaulaman sang kapin 20 ka mga series bus nga nagabiyahe sa pila ka mga rota sang syudad. Na-identify na sa gobyerno sa siyudad sang Bacolod ang 7 ka mga pampubliko nga bulutuan nga gamiton nga quarantine facility para sa mga tawo nga na-monitor nga may travel history sa mga lugar nga apektado sa COVID-19. Ang mga eskulahan mo ang Andres Bonifacio Elementary School 1, Lopezina Elementary School, MG Medalla Integrated School, ETCS 3, Bacolod City National High School, Bata Elementary School, kag Mabini Elementary School. Sunod kay Councilor Renesito Novero, Chairman sa Committee on Education, ginabanta nga masobra 500 ka mga persona ang pwede nga ma-house sa nasambit nga mga eskulahan. Sunod sa konsehal, ang isa ka classroom nga may kaugalingon nga banyo ang pwede nga butangan sa 4 ka tawo kag ginaobserbar ang social distancing. Ang syudad ang magatipan sa mga i-house nga persona kaangay sa pagluto sila mapagkaon nga libre. Ginpatag man ni Novero nga sa karon ginatrabaho na sa syudad ang Memorandum of Agreement tupod ang Department of Education Region 6 sa pag-usar sa sila nga mga public schools. Nagasalig si Novero nga hindi magdamo ang mga tao nga i-monitor sa amo nga mga public schools. Sa nabunuan, ang South Hills Academy sa Barangay Alihis ang unang ginhimo bilang quarantine facility kag ini ang operational na sa karon. Yung mga eskwelahan actually ang napilian nga in terms of succession kung puno na amo ning sunod no dito sa Alihis no subong ato na to kay ready na nato. So kahapon i-ready naman nila ni ang Abyss 1 mga 17 rooms na da. Ang kinahanglan dason ang masunod sini among Lopezina Elementary School mga 18 rooms ang magamit. Kabahin sang pahayag ni Councilor Renesito Novero. Ginmando ni Bacolod City Mayor Evilio Dinardia kay BCPO Director Colonel Henry Benias nga istrikto nga patuman ang social distancing sa mga merkado sa syudad sang Bacolod. Sa isa ka video message ginpahayag ni Dinardia, may mga report sila nga nabaton nga tubtob karon may mga merkado nga wala nagapatuman sang social distancing. Sunod sa alkalde iya gintawgan si Benias kay ginhambalan nga dapat ipatuman ang social distancing anuman kadamo ang tawo sa merkado. Bugod ini ang kinahanglan sa karon nga tinion. Dugang pa ni Dinardia, iya ginalantaw nga magalawig ang enhanced community quarantine kung ang mga pumuluyo ang wala nagakooperar. Nagpangabay si Dinardia sa publiko nga updan ang kausa sang syudad kag hindi maglapas sa social distancing bugod ini ang makasalbar sa tanan. Gintawgan ko ang atong Chief of Police si Colonel Binyas nga kinahanglan patuman gid sa aton kapulisan nga sa mga merkado ni kadamo sang tawo hindi tagid pagkalimtan ang pag-obserbar sa social distancing kay amugid ina ang kinahanglan ng subong. Kabahin sa pahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Dinardia. Magsighimo man sa ila diskarte ang mga punong barangay sa siyudad sa Bacolod sa paghatag sang ayuda sa ilang mga pumuluyo. Nagpanagtag ang SK kag Barangay Takuling Council sang tag 5 ka kilo nga bugas gamit ang ilang pondo sa barangay. Sunod kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales, ang tag 5 ka kilo nga bugas ang ipanagtag sa kapin 14,000 ka households lagip na naga-istar sa mga subdivisions. Nagpanagtag naman sang isda nga tuloy sa ilang mga pumuluyo sanday punong Barangay June Marty Orola sang Barangay 26 kag punong Barangay Joseph de los Santos sang Barangay 16. Nakabato naman sang libre nga itlog ang pila ka mga residente sa Barangay 13, Barangay 14 kag Barangay 16 sa adlaw sang Easter Sunday kahapon Abril 12.
Suno kay punong barangay Andre Familiaran, nakabaton sila sang donasyon nga 200 ka tray sang itlog gikan sa Colegio San Agustin Bacolod Batch 2010. Nagpasalamat naman si Bacolod City Mayor Evelio Linardia sa mga volunteer doctors kag nurses nga magapanguna sa pag-operate sa Bacolod Respiratory Outpatient kon BRO Center nga nahamtang sa Bacolod Base Center. Ang BRO Center kon Consultation Center ang mga fully operational sumugod subong adlaw Abril 13, umpisa las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon kag wala sang noon break. Sarang nga makapakonsulta sang libre ang mga persona nga nagabatsyag sang asthma, hilanat, ubo, sipon, respiratory problem kag iban pa. Sa isa ka video message kinpahayag ni Dinardia tuyo sang BRO Center nga ma-decongest ang mga nagapakonsulta sa mga hospital. Ilabi na sa karon nga madamo sang tao nagakadto sa hospital nga may mga respiratory problem. Lakip sa magapalakat sang BRO Center ang mga volunteer nga pulmonologist, infectious disease specialist, pediatrician for infectious disease kag iban pa nga mga doktor. Kalakip sa ginpasalamatan sa alkalde ang mga volunteers nga magahatag sang ila serbisyo among Canlaon Medical Society kag Negros Occidental Medical Society. Ginpasalamatan man ni Linardia si City Administrator M. Ang, chair sang Technical Working Group kag ang mga miyembro sini. Ano ini ang tinutuyo sa aton respiratory center? This is to decongest our hospitals kay tungod sa sini nga mga tinion kadamo sang nagapakonsulta nga may respiratory problem. So angot sa COVID-19 nga crisis naton, hindi naton gusto maghalo ang aton pumuluyo kag magginutok sa mga hospital. Ang duga nga pahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Linardia. Sa mga duga pa naton nga balita lokal, magasapol naman ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental kay National Food Authority Bacolod karon Negros Occidental karon nga semana angot sa ikatatlong batch sa pagbakal sang bugas agud idugang bulig sa mga local government units. Ini kasunod sa pagpalawig sang enhanced community quarantine tubtob sa Abril 30. Sunod kay Provincial Agriculturist Attorney Japheth Mascolino, paghahambalan sa meeting ang plano nga paghatag sang tiga 400 kasako sang NFA rice sa 31 ka Mabanwa kag syudad sa probinsya. Abril 2 ang unang nagbakal ang probinsya sang 31 milyones pesos nga balor sang bugas, equivalent ni sa 24,800 kasako. Ang kada LGU ang ginatagan sang tag 800 kasako para ipanagtag sa mga residente nga apektado sang ECQ. Una diri ginsuspend sang NFA ang rice distribution sa mga grains retailers agud tutukan ang relief assistance sa mga LGU sa tion sang COVID-19 crisis. Kalakip sa mga mandato sang NFA, amo ang pag-provide sang bugas sa mga LGUs kay iban pa nga mga government institutions sa tion sang disaster kon kalamidad. Nakagwa na sa hospital ang pinakauna nga COVID-19 patients sa probinsya sang Iloilo nga taga Gimbal. Sa Facebook post sang The Medical City Iloilo, ilaging kumpirma nga nakagwa na sa hospital si Western Visayas patient number 2 matapos nagnegatibo sa COVID-19 repeat test. Nagpasalamat naman ang hospital sa suporta ang ginhatag sang komunidad sa mga healthcare workers. Naibaluan si Western Visayas patient 2 amoy sa 65 anyos nga lalaki kag wala sang travel history apang may exposure sa himata nga naggikan sa Japan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Sa ato naman mga ka-aksyon, Areo, ang Dr. Alfred's bala. Kundi may ara kita nga green coffee nga available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. May ara pagid kita nga Dr. Alfred's black coffee with no sugar. Ayning bang black coffee kuno kadamo gid sang mga benepisyo para sa aton lawas. Nagapanubo ini sang risgo sang Alzheimer's disease sa 65%, kag risgo sang Parkinson's disease by 60%. Ginapanubo niya ini ang risgo. Maayo pa ni para sa aton nga atay, nagapatanlas pa sang aton sini nga paminsaron, no? Do naga-smart ka bala, samtang inom kas ni sang black coffee with no sugar. Nagatinlo pa sa imong tinae kag nagabulig sa pagpanubo sang imo sining timbang o kon weight loss. Nami man siya kay ginapanubo pa ng risgo nga makaangkon ikaw sang diabetes. So tilawin ninyo ining Dr. Alfred's Black Coffee
with no sugar. Available na karon sa mga outlets pareho sa Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, kay iban pa nga outlets. Available mangyapon ang atong sining Dr. Alfred's Green Coffee nga light, strong, kag sugar-free nga variants. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana. Ang DTX 500 ang pwede gayud nga mabakal sa online kag pwede man nga i-deliver sa inyo pulayan. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. 47 bilyones pesos na transfer na sang DSWD sa mga LGUs para sa Social Amelioration Aid. Samtang pag-cremate sa sulod sang 12 oras sa mga napatay bangod sang COVID-19, ginmando na sa mga LGUs. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
pod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:25, detalye na sang mga balita nasyonal. Na-transfer na sang Department of Social Welfare and Development sa local government units ang masobra 47 bilyones pesos alin sa 200 bilyones pesos nga budget sang social amelioration aid sang gobyerno. Sa interview kay Secretary Rolando Bautista, yara na sa LGUs ang mga ipanagtag nga cash subsidy. Masobra isa ka bulan matapos gin-implementar ang Enhanced Community Quarantine, ginpahayag ni Bautista nga naka-distribute na ang mga LGUs sang 335 milyones 874 mil pesos sa 58,150 ka mga low-income households kag 4-piece non-beneficiaries. Madumdumaan nagpain sang 200 bilyones pesos nga emergency subsidies sa 18 milyones ka low-income households nga apektado sang COVID-19. Masobra 1 ka milyon ka mga trabahante sa Pilipinas sa apektado bangod sa paghuyang sa ekonomiya tugas ng COVID-19. Sa record, gikan sa Department of Labor and Employment, Condole, naglambot sa 1 ka milyon 49,649 ka empleyado ang apektado. Sa mga record, 246,810 ang gikan sa Metro Manila. Ginsundan ini sang Central Luzon nga may 169,000, Calabarzon nga may 99,000, Davao Region nga may 90,000, Cagayan Region nga may 75,819, Central Visayas nga may 51,150, Cordillera Region nga may 46,614, Northern Mindanao nga may 46,351, kag Bicol Region nga may 41,322. Samtang sa Western Visayas naka-record sang 36,526 ka mga displaced workers, 30,721 sa Memaropa, 26,981 sa Caraga, 24,000 sa Eastern Visayas, 24,664 sa Zamboanga Peninsula, 17,378 sa Ilocos Region, kag 11,536 sa Soxargen. Nagpangabay naman si DOLE Secretary Silvestre Bello III sa mga kompanya nga buligan ng ila mga empleyado. Ginmanduan naman sang Interagency Task Force on Infectious Diseases ang local government units nga sundon ang mga guidelines nga i-cremate sa sulod sang 12 oras ang mga pasyente nga napatay bangod sa COVID-19. Pahayag ini sang IATF matapos ma-report nga nagginutok na ang mga bangkay sa isa ka ospital sa siyudad sang Quezon. Sulod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, pangitaan sa solusyon sang gobyerno ang pagbayad sa cremation pati na ang pagproseso sa mga nagakiigo nga mga dokumento. Doa pa ni Nograles, ginatingwaan sang gobyerno nga dalayon na nga matapos ang problema sa COVID-19. Una ang ginmando sang DOH ang pag-cremate sa mga bangkay agud malikawan ang paglapta sang kagaw. Liwat naman ginklaro ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang statements ng Department of Health at DOH nga nag-alegar nga ginmandoan ng mga hospital nga hindi pag-ipahibalo kung pila na ang napatay sa ilang facility bangod sa COVID-19. Sunod kay Nograles, hindi matod ang ginalegar abiso sang DOH. Ginpanginwala man ni Health Secretary Francisco Duque III ang among nga alegasyon. Naibalawan nag-post sa social media si Arnold Clavio sang GMA News kay ginalegar nga nagadamo ang patay sa isa ka hospital sa Metro Manila ka nagapangabay sa mga cadaver bags. Sa ibang baraton nga balita nasyonal, ginpasiguro naman ni National Task Force COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga nagahimo sang tikang ang gobyerno agud ipasiguro nga wala nagaginutok sa mga ospital ang bangkay sa mga persona nga napatay bangod sa virus. Ini ang sabat ni Galvez sa isyu ang inpagawa ni Arnold Clavio nga nag-aalegar madamo sa mga bangkay sa isa ka ospital sa Metro Manila ang yara lamang ginapahamtang sa mga hallway bangod sa kakulang sang cadaver bags. Suno pa kay Galvez ay dalom sang pulisa sang task force ang Metropolitan Manila Development Authority kag ang Office of the Civil Defense ang mag-retrieve sa mga bangkay nagikan sa sini nga mga ospital. Ginpasalamatan naman ni Department of National Defense Secretary Delphine Lorenzana ang tanan nga Pinoy sa kooperasyon kag pagbulig agud matap na ang COVID-19 kag nagpabutsyag sa ang kumpiyansa
nga matapos na ang pandemic sa madali nga panahon. Gin-issue ni Lorenzana ang pahayag kadungan sang Easter Sunday nga ginselebra sa karon nga sang Kristiyano nga katilingban sa bugos nga kalibutan kag ang paglaom nga ang mensake sang pagkabanhaw ni Jesus ang magapadayon nga maghatag sang paglaom sa piyak sang kabudlayan ginapatubang sang tanan. Suno pa kay Lorenzana nga ang Easter Sunday ang isa sa tion agod pabakuron pa ang pagtuo sang tawo kag maging mitsa as para sa iban pa. Samtang ginpahayag naman ni AFP Chief of Staff General Felimo Santos Jr. nga ang selebrasyon sang Easter Sunday bilang promisa sang paglaom. Suno kay Santos sa piyak nga ang Pilipinas yara sa tunga sang COVID-19 crisis apang ang pagkabanhaw kag pagtuo nagadala sang mensake sa kada Pinoy nga wala sa imposible sa Ginoo. Hagda na nga magbaton sang COVID-19 patients ang Philippine Navy sa ilang presidential yacht BRP ang Pangulo. Ini ang ginanunsyo sa Philippine Navy pila ka semana matapos ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa Navy nga i-convert ang vessel bilang hospital ship nga yara karon nagadungka sa siyudad sa Davao. Sa pahayag naman ni Navy Public Affairs Acting Director Lieutenant Commander Maria Cristina Rojas, ang BRP ang Pangulo ang maka-accommodate sang 28 ka COVID-19 patients nga may 5 ka medical personnel. Dugang pa ipatuman ang 3-meter distance sa mga pasyente, kag lain ang entry point sa mga pasyente kag medical staff. Ginpahayag man ni Rojas nga ang remodeling sang vessel ang nag-umpisa 48 oras matapos ang mando ni Duterte. Ang mga crew sang barko ang magpabilin on board apang hindi pagpanutan nga makasulod sa area sa din ipahamtang ang mga pasyente. Naibaluan sa tuig 2016, plano pa kuntani ni Duterte, nga ibaligya ang nasambit nga barko ang kwarta nga matipon ang ihatag sa mga war veterans, pagpakaayos sa mga hospital facilities, kag iban pa. Mayoriya sa mga Pinoy ang ginatagan importansya ang relihiyon base sa 4th quarter survey o 2018 survey sa social weather stations. Sa resulta ng survey, 83% ang nagpahayag nga very important ang relihiyon para sa ila, samtang 7% naman ang somewhat important. Nagwa man sa survey nga 7% man ang not all important kag 3% ang not very important. Ini na ang bagong record o kung record high matapos malabawan ang record ng 82% sa itong December 2016. Nagwa man sa survey nga 45 sa mga Pinoy ang nakatambong sa religious service kada semana, 32% ang kada bulan, kag 22% ang occasionally. Gintudluan sa mga miyembro ng 73rd Infantry Battalion ang mga rebel returnees sa pagpanguma kapag sagod sa sapat sa Davao Occidental agud magpangabuhi nga hindi na magsalig sa ayuda sang gobyerno. Sunod kay Lieutenant Colonel Ronaldo Valdez, commanding officer ng 73rd IB, tuyo sang hands-on training sa mga rebel returnees ang mga mapaayo pang ila ihibalo sa nagkailan nga sahi sang economic activities. Ang training ginahatag sa idalom sang Balik Loob program sang gobyerno nga kabayan sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ECLIP kag sa Executive Order 17 ni Presidente Rodrigo Duterte nga naga-institutionalize sa whole of nation approach agud tapuso na ang armado nga pagimakas sa pungsod. Kag sa katapusan nga balita national, naglambot na sa 50 milyones pesos nga pondo ang natipon sa Office of the Vice President sa fundraising drive nga ilagin patigayon agud makabakal sang personal protective equipment para sa medical workers nga nagaaway batok sa COVID-19. Sa Facebook post, ginpahayag ni Vice President Leni Robredo nga naglambot na sa 50 milyones 930,160 pesos ang ilan natipon kung diin makabakal sang 116,262 ka PPE sets kag 13,241 ka food and care packages para sa mga frontliners. Samtang ginpahayag ni Robredo nga nakapanghatag naman sila sang 79,075 ka PPEs sa 327 ka hospital sa bugos nga Pilipinas kag 6,607 ka food and care packages para sa hospital orderlies, janitors, security guards kag iban nga trabahante sa Metro Manila. Nagpasalamat man si Robredo sa mga nagdonar kag naghatag sang ila suporta. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kag para naman sa atong mga ka-aksyon, nabulayan kabala sa pagpamuhin, delikado ginabon, posible tapikan ikaw sang balatian niya colon cancer. Gani iya rin ang solusyon, Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag panguntra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niya colon, pinag sa pag-inom adlaw-adlaw, sang Super Fiber. Super Fiber,
ang Superfiber mayara sa o kon another quality products ng Life Extension Philippines. Superfiber para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Superfiber kag Life Extension Vitamin D3. US health expert nagpahayag nga hindi pa nagakadapat ang gilayon nga pagkakasang lockdown. Samtang Tokyo Olympics sa 2021, posible sa gyapon nga hindi madayon. Kagkaroon sa aton sining nga mga ka-action bla, mga bagay nga pwede himuon, ilabi na ang palawig karon ang enhanced community quarantine. Inaambatihan sa aton nga balita espesyal. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yung kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Kag sa ato naman nga balita international ginpahayag sa isa ka US medical expert nga hindi basta-basta ang dululungan nga pagkakas o kung paglift sang lockdown. Ginpahayag ni Dr. Anthony Fauci, Director sa National Institute of Allergy and Infectious Diseases, nga ang pagkakas ang restriction ang depende sa lugar. Amo man dapat ang yara sa gradual process ang pagbukas liwat sa US. Sunod diri hindi ini kaangay sang switch sang suga nga dungan-dungan nga magasinde o kung magapasiga sang suga. Ginakakulbaan Manila ang liwat nga pagbalik sa nga mga virus. Ila pagatun-an sang maid-id ang sitwasyon pagkatapos ng Abril kung nagakadapat nakakason ang lockdown. Magahatag sang dugang diskwento ang Petron sa mga frontliners. Humalin Abril 12 tungtong Abril 30, tanan nga mga frontliners may diskwento nga 3 pesos sa kada litro sang gasolina kag 2 ka pesos naman sa diesel sa mga participating Petron station sa pungsod. Tanan nga ginakabing nga frontliners ang mahimo maka-avail sang discount kalakip na mga healthcare workers, delivery logistics provider, mga pulis, militar kag LGUs. Kay kinahanglan lamang ipakita sang frontliner ID para sa verification. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon ay baylo nga 50 pesos kag 64 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 83 centimos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 53 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, di ba kilala mong singers ang una nga si Carol Banawa? Tanging yaman. Yes, ang Ikaw ang king. correct. Kendo ka Gabi, ang namian ko naman sa tingog yung action boy. Kendo ka ano kibla ka bugnaw, kendo ka nami ilang balakaw. Daw Labi na ice, kung Bo, grabe, ice gid Tanging yan. asin ibugnaw. Tilay na yung pagkabugnaw niya. Ano ka cold lang, do ka, ano lang, do ka... Soft drinks. Yes, pwede. Labi na ko ara kasi doon na bukid-bukid lang. Daw, ang ref, air, ah. tapos gahangin-hangin. Gahangin-hangin, ti aircon eh. Man. Kay man, action boy, gina-share ya sa Instagram. Nga isa naman siya subong sa frontliner. Ilabi pa subong action boy. Nurse na siya mo? Oo, mas labaw na bala ang US sa mga kaso sa Ganun nagkalamatay, action boy. Sa Nalabawan nila ang Italy. Yes. Sa oo. nagkalamatay. Ilan ang patay? May 20 mil na? Lapit na to kagapon. Sa Doon, US, no? 19,000 to kagapon ang record Ay, sa ilang US. cases nga daan daw? Mga 100,000 na mo? Sobra. Sobra na? 500,000 plus. 500,000? Oo. Oh. Sang last Friday, ang record, Action Boys, 502,000 plus to. Tay subong, pag hindi. Kay everyday dan Action Boy, ka-record sa sang lapit. Sobra. Tag-sobra sa kalibo. Oo. May mga 1.5. nagkalamatay. Meron Mayroon uligan sobra 2,000, 1.9. oo. Grabe yung US, no? Gani, do ka, bala Action Kaya Boy, do ka. mga kano, guro daw ay pati sa sa mga Siguro quarantine. kapati, Sa, oo. so, do ka atrasado sa US ang ilang pag-imo aksyon. Ay, Gani no, man. Pasalamat na lang tadri sa Pilipinas, Action Boy. Kaya bisan pigado lang tayo nga pungsod. Pero at least, bala Action Boy, hindi amo nakalala. Bala ang sitwasyon diriya sa aton, di ba? Oo. So, si Carol Banawan, Action Boy, tuig 2018, nakagraduate na siya, summa cum laude ni siya, Action Boy, sa Northern Virginia Community College sa Washington, D.C. Oh. So, ang iya gineskulahan, nursing. Subang registered nurse na siya. Kagatrabaho siya dito sa US Action Boy. So, Upo ng iyang frontliner na siya. bana. Kaga concert man siya bala Action Boy. Do ka, ano lang bala? Mini lang bala Action Boy nga mga concert ni, ni Carol. Carol, Do ka namin ilang kayo mas ginpili yang iya gid nga passion nga. Iya gid nga gusto sa life. Diba? Gani, oh. Isa ta sa mga mayo nga singers naton. Oo, Carol correct. Banawa. Yes. Muna sa iyang father, balo ka doon na patay na sa Wala ko ka idea. Hindi Nga tala ano tawag pagambalan. siya? Hindi tala Hindi pagambalan, Hindi eh. talaan paghambalan. Balita sa sports, ginako naman sa organizers ng Tokyo Olympics nga dakong posibilidad nga hindi paghihapon madayon ang Olympics sa 2021. Ini kung hindi pa magkalma ang coronavirus pandemic sa bilog nga kalibutan. Ginpahayag ni Tokyo Organizing Committee CEO Toshiro Muto nga imposible nga mahibaluan kung matapos na ang krisis bangod sa among coronavirus pandemic pag-abot sa Hulyo tuig 2021.
Nagalaom naman sila nga matapos ng coronavirus para madayuna ang amo nga hinampang. Importante sa karon nga makahimo sa ang mga eksperto sang bakuna o kung bulong para sa amo nga virus. Madumduman king kanselar ang mga hinampang nga himuon kun tani sa palabuton nga Hulyo sa sining nga tuig bangod man sang coronavirus pandemic. Balita espesyal! Alright! Energy! Action Boy, and happy Monday! Happy Monday, kag belated Happy Easter. Yes, kagapon. Kag by the way, kuan gali naton acknowledge naton ang 100.5 Alagad Radio. Ang tingog sa hinubaan, nag-upod sa aton nga pagpalayag subong. Okay. Good morning dra kay amigo naton Eric Tenerife. Yes, good morning, Dra, sa Banwas ang Hinubaan. Diyan nagalupok tingog mo di ay 45. Galubog ya. Di pwede daw, ano lang. Ano daw bumba? Gane. Hindi Sigabong. Yeah, Sigabong. Kanyon, pagidya. nga kawayan. Oo. So good morning dra sa aton nga Yes. mga kaaksyon sa Banwas ang hinubaan. No, gapamati sila subong nga action boy. Gaano sila, tawag sila gani. Tie up sila sa aton. aton. Oo. Okay, sige. Sige kag. So good morning dra sa inyo. I hope na enjoy nyo gid inyo nga Easter. Kay Ikaw Mayor action boy, pangita itlog yung mong kundi pahatagay. Pangatagay itlog. Oo. Kagay Mayor gali Ernesto Estrao may aga. Good Wala morning. to siya nangatag manumbok. Ang manumbok to kuno. Oo, no, damo to kuno manumbok, no? Subong galing ko na to mga gagmay na lang kay Gagmay na lang. Ano kang muta ko palawod pang aton dira nga mga fishermen, nga mga isda naton. Kung mga tag sa manumbok, pwede lang hindi ito napagtagaan. Kalayo na galing. No kay hindi gid. No kay hindi gid kay kalayo, di ba? Oo. Pwede ba lang hindi taniya tagaan? Pwede. Pwede. Sabi mo hindi. Do kalayo ng gidasyon boy. Kaya basi bla kung wala ka to, basi hindi ta kabalik, di ba? I-quarantine ka to nila. Basta quarantine ka bla sa Kawayan. Sa binalbagan, pag Binalbagan, pagid. pag ito, pag abot mo, kung mag-insist ka kung sulod, ti pahuway ka to kung ano, 14 kadlaw. Mag-designate sila nga isa ka pension house. So kung magsulod ka Sa binalbagan. Kung mag-agi ka, hindi ka pwede Mapangkot kagi? kung kalabay lang ya. Kaya nakabutang tubig nga, kung mag-insist ka gid sulod, tia mo na, especially kung halin ka sa lugar nga may COVID positive, ibutang ka to anay nila sa sa ilang quarantine facility. Oo. Ti, wala ako kapamangkot kung maglabay lang yung sir. Kasi wala, di ba? Tumagi lang Kuya B. Oo. Kay isang kablo ka, sang aton to bala nga, sang digad bala ka, di ba may may medyo pahuway ta. Mo medyo. So, bako tayo mapuli ko sa amon na tayo. Malambiyong katane. Hindi man. Mapawayway mo tayo sa bala. Na parang fresh air. Mukha mas hindi ko nila pasudlon bala how. Kaya kay stricto, gidradaan sa amon Action Boy sa barangay Karabalan. Hindi ka gidya kasulod Action Boy, ha? Kaya sang last ko to nga puli, pag sulod ko, Lingka, Linday, how? Sa Bacol. Ay, lala, sa Bacol. Doon siya. Doon na, ano ko ba? Nag-discriminate Diba, sila sa Bacolod. may arang tita ko sa likod. Ang baya sa akin, ay, yun ang blues ko na. Correct. Nay, taga-Bacolod di siya. Basta imang laptan ni sa pahiro sa muna. So, wala lang ako nagpuli. Kay basi, wala budlay na kabati ito story. Charot. Diba? So, nagpawayway na panay sa... Lain mo na sugpo, no? Ha? Dading ka daya Lindayaw sa Bacolod. Ay, taga-Bacolod. Hindi mang lapta ka, di ba, Hiros? Nakalain, pag hindi ako muna eh. Yung pasulat ng katungalan. Hindi, kasi may mga, kuhan kita dire mo, may mga positive cases. So, hindi tayo malikawan nga. So, parang i-appreciate sa naman aton, bala. hindi si man, kita man, tungkol ang Manila. Oo. Daw ka epicenter, abe. Na daw ginakakugmat, man nakakulbaan, man ta ko may Manila, nga mataga Manila maabot di. Mo managuro sa iban nga ba, no? Kulbaan sa taga Bacolod, no kanto to. So, mo nagpayumuyong na lang Action Boy. Wala na lang gid ko naga. Yung. Oh, labi May pa ganun nabasahan sinyo ko ang kay- post ng binalbagan. Nga mo tayo ko. Kasi hindi ako balik di balahaw. May ganin sinyo, kaya sa imo to ka gina-istaran, may buhay banga gani eh. Banga man. At least makapahumuyong kas banga. Muna. Nancy Link again. So, So, ano namin imuon? Ha? Ano namin imuon? Kaya gid-extend naman ang... Sorry, things to do Action Boy para extended daan daw mo nagreklamo, daw mo nag-agree, tiyan mo ganyan live. Kaya By the way, gali, before kita sa Action Dorel, gina-congratulate naton lang aton mga frontliners, especially mga nurses naton. Oo. Ang mga nurses naton atot bala sa luwas, like especially sa London, sa England, ginakon bala sila, gina-acknowledge sila.
Nabakita ko na sa Voice of America, ginaknowledge din sila. Si Good morning, America. Si Piers Morgan, kilala mo? Isa sa si mga judges. Chura, yalang- Isa sa mga judges sa kwan sa Britain Got Talent. Okay. Ginaknowledge nila ang mga Filipino nurses. Oo. Kwan gidya. Siyempre, basta ang mga Pinoy, dahil Connection Boy, no, Dito gina- ya. dedicated sa mga Correct. work nila. Dito yung sa ibang nga pungsod, ang mga nurses to ya, ginaknowledge. Dria, ginapalin sa body. Diriya Ay, ginadiscriminate. kala. Ay, you no, know. mana yan nga. Ginapalin, hindi pa pabaklon sa karinderya. Ay, Oo. sad. Dito yung kinakilala nila, ginaknowledge, ginapasalamatan. Okay, kabalo sa Action Boy kung ano ka dedicated ang Correct. Pinoy, labi na kaubra nila. Yan, diba? Kabalo sila kung ano kadelikado pagid nga tiara yung Pinoy ang mga nurses. Perfect. So congratulations sa ating mga frontliners, mga nurses naton, mga doctors naton. Bisan diri sa Pilipinas, ako yan Kagtanan yung mga frontliners, Action Boy, nga gabantay sa kada border, sa barangay. Bisan barangay ng Action Boy, nagpulaw man na sila mo, di ba? correct. Ang Meron mga pa dati tanod iban, naton. wala mga budget, sila balakaw, so garilay lang sila sa kung ano ihatag sa pumuluyo. So sa mga pumuluyo ang may i-share, pwede gid kahatag. Correct? Pwede. Boy Duran para sa 2021. so sige Action Boy. So number 1, ari gid Action Boy, pinaka-importante sa tanan, do your devotion and prayer time. Since lawig imo oras Action Boy. Kay kabalo ka Action Boy, ang aton kontra subong daan mo nahambal nila hindi makita. So ang pangamuyo gid Action Boy aton kinanglan gid, di ba? Correct. Oo. So next Action Boy, mag-exercise. Exercise Damo man ka. naligat ang aton ginambalan. Plano. Pero plano lang to yan. Wala man nagamba nga tumanon, gid. Plano lang to yan. Yato kay Kwan ka dundom ka to sa psychiatrist to ba lang hindi ba Yeah. mo nang iya nga ito ang guess Oo. mo nang iya Na dapat man nga. mag-exercise. Exercise, pangamuyo, basa Bible. Kasi mo muna sulit man na base. Ay, hindi ala internet Awa, siya. may ara dugang. Meron to maligo ka kadadlaw? Wala. Sorry na po tayo. Maligo ka kadadlaw. Ay, ikaw yung kagapaligo ka. Aga paligo eh. Di ba galing? Pero may araw wala ka paligo mong. But mo silingon kung may quarantine lang nga mo lang pag paligo ka dadlaw. Aga paligo gidyo eh. Bisan wala quarantine. May quarantine mawala, dapat maligo ka gidyo Action Boy. Correct? Nami ganit daya maligo kapag halin kapag abot. Oo. Maglakat ka bala kung may kadto alakat ka. Oo. Pag abot mo pagid na paligo ka pagid. Maligo. Pero paway ka na Ang yan. tanan nga mga viruses da Oo, correct. Mga virus. virus So, next Action Boy, tinuloy ang yubalay. Nan, kaya wala ka man brown, bulig kay nanay. Hindi kasi ka lang higda da bilog nga adlaw, mabangon ka lang kumakaon. Sige ka lang higda Higda ka naman, magpamusim-musim isang mataw. Nan. Ano mi ako naman sa term nga pagmamusim-musim isang kalimutaw mo. Ang musi-musi. Pagmusim-musim nga duga. Kumbaga, pag, ano tawag siya naman, sa Tagalog, gani. Pag ninilay-nilay. Charot. So, Action Boy, i-organize mo yung mga things like, bayuan Action Boy, do kagamo, nagid balahaw. So, hindi mo na pagulaton si nanay. Ikaw na lang, since ara ka man lang sa inyong balay. Correct? Correct. Next Action Boy is spend time kagid sa imong nga family. Kay may arab Action Boy nga natakaan sila nga sa balay upo nila family. Pero wais lang kabalo nga damo man sang gusto nga magpuli sila pulian, especially mga frontliners, Ang diba? mga ang mga wala ato bala sa parana sa mga OFW naton nga nagpauli diri nga atos Manila nga hindi ka pauli di subong kay way isang hindi bala? Dumaano na mga sima naton. Seafarers, linibo subong ka mga Dumaano na sila seafarers, magpululi. Tiyan Yes, mo kay ato pa to sila sa Manila. Kay iban nga kadlok man Ikaw yung magpuli nga na- sa inyo balay hindi gusto mong layas. Amugin mo ng mga tao, Action Boy, ano? Duga suli, gidyo bala nga. Kung straight ang buhok gani, gusto mo pa kulong. Kung puti, Kulong. gusto mo pa itom. Kung itom ka naman, kung puti, gusto magpa muna. No, Kung Patan. itom ka, gusto lang puti sila. Nan, di ba? Hindi So, ko may pinto gidyo pa tao, to, no? So, next Action Basta Boy. mo kay may ara ka kulong, may straight kay do. Okay. Of course, I can do whatever I want. That's magic. Magic. So, next Action Boy, communicate ka man sa imong mga friends. Oo. Mangkoto man sila, uy, kamusta ka na da, friend? Nan, di ba? Hindi nga, husto lang ka lang balang ikaw-ikaw lang gidya. Tiyan mo na ang ginatawag nga, kung lain ko na matchag Action Boy, hindi siya COVID. Di ba, ang balto ni Doc, ano siya ko no, cabin fever. Ni Doc, sino ito Action Boy? Si Doc Juan, anang Gauson. Gayares. Gauson Oo. Gayares. Oo,
Sige. So, next action boy, educate yourselves about what's happening. Hindi ka, labi na lang comment lang, kung pinagusto, kay waay kabalo sang kakatabo action boy. Correct. So, educate mo yourself. Labing ko Paano? nugay sang kwanda sa mga fake news. Oo, di ba? Abi mo kita may arang analysis nakita ko bala nga ang mainstream media isa sa dako nga nakabulig nga nagkuan naton makontrol naton ang COVID-19. Kaya tungod sa insakto nga ginapagwa nga mga balita. Oo, may nakita ko na nga daw analysis. Kay ti kontra kay mamati sa masala nga balita naglain pagid. Oo, mo to ga sa mga sa peke laset nga mga balita. Oo. So, mo na siya. Nga dapat educate mo gid imong kaugalingon kung ano kakatabo sa imo palibot. And then next action boy, learn new things. Kung di ka kabalo magluto, amo na luto ka. Hindi ka kabalo Diba? mag-cross-stitch da. Yes, namin na action boy. Cross-stitch? Oo, cross-stitch ka. Ano pa ginang iwan gani? Amo na siya amo na siyang dumay pattern, no? Oo. Amo siyang dumay pattern, May nga yan pattern, mo lang. Oo. Project na musik elementary na. Kami man, pero wala ako katon, kaging paubra ako sa Paubra mong kay tupad mama balay. mo. Sa mong tupad balay, gidyo. Kay dugalibog ulo ko. Pero actually, do hapos mo lang siya tani. Pero na, Galing kay project agdulot na- sang katamaran. Project nyo na sa inyo sa elementary ka mo. Sobra mo tupad balay nyo. Pagtapos ang pag-graduate mo, valedictorian ka pa. Ay, wala mang gida. Hindi yan man. Nahuya man ta. Di ba, huya man ta. So, kag may magluwasan action by mga project, pag kami nga guntingon mo ang mga ano blasang Papel. chips. Chips Kay yung Mon ulunan. Ulunan, na for my heart, no? Na, pero subo action, by the way, nakakita mo na ang mga project. Ara pagid nga ng mga tela bla pang ang mga Himuon, strands ulunan. yun na bla pang kuan kayo ulunan man. Oo, oo. Mo kita sa una. Sure. Pwede mo na mahimo subong. Oo. So, mera pa next action boy. Himo ang project nga gusto mo gid always mo gid gusto himuon pero hindi mo mahimo-himo tungod sa kasakuon. Tay correct. subong mo na mahimo Subong mo action na boy. mahimo. Kung ano Pero kay na- JM, dugay na gusto mag-vlog. Kita mo subong may ano na siya. May site intro na siya siya. sa iyang nga vlog. Ay, gali. Amo kasi ano yung vlog Di pala mo? nakabilog iya nga kuan. Iyang subscribers. Subscriber. Kagapon do mga gawi ko naman. Duma 11 na to JM Joy or 8 i-promote ta. Tanong Kaya basi bala anong makita ko na sa vlog yan? makita sa vlog yung tsura yan lang. Ang bako ano yung mo sa vlog mo? Be a travel vlogger. Ay, di ka giga-travel? Kung may quarantine. Ang mabali, diba? Masambaya, for now, kung nasa Takuling, kag sa station na anay. Kung paano, guro ya, gina-drive yung motor. May motor na siya mo. Gani. Diba? Nakaka-proud. Si kuan lang si Lisa bla. Liza. Sino man ang artista nga nang si kuan bla Lisa Soberano, Liza. Liza Soberano, Oo. ano? Kasi nga motor man to sabay kag daw mo to. May pelikula yata, parang movie tibla. siya. Movie nila to ni Enrique Hill. Sige. Okay? Sige. Sige. So, stay safe everyone. Good morning kay Rona Pilada Lewis. Kay Hilda Pahilanga, good morning. Annabel Obridos Ruelo. Kay Andre Polanco, amo ni si Andre to no. Kay classmate ko Sarap siya Ronnie. mag-unfor. Nuwag siya nag-unfor, Andre mo gyapon. Ronnie Bagona Valyar, good morning. Kay Kat Morales, Catherine kay Cathy Morales. Mona Carmona, Remia Garcia, Judy Villaros, Ray Pendon, Casio Montelibano Kagawad, good morning. Nenita Pahinado, kag Lelani Valencia, good morning. Happy birthday ko no sa Hawaii. Sige, okay, go. Duga training tadi. So good morning action boy kay Ma'am Elizabeth Gamala, gapamati siya sa aton kay Tahasmin Federo, kay Ofelia Arce, Joy Gomez, kay Jessie Mark Ann, good morning. Yen Magbanwa, Terz Sancho, Rogie Sancho, Mays Yason, kay Apple Florentino, dira sa Manaplag pamatis lang. Happy birthday ko na sa iya mama. Action boy birthday ko subong. Happy Kay birthday, ma. Ibong mo. Kay Lorne Magkamit, kay Josefina Generato, Nin Valdebia, Helen Cuesna, Sara Escuban, George Ferrer, Rolly Diaz, Mitroy Orguras, Carmen Reyes, Gamex Lesias, Gino Serbia, Jonathan, Mike Janseva, kay Fuente Ronnie. Sana may ayuda na sila kuno ni Gamex to. Sa diin man sa Capitol Heights. Kay Emma Gonzaga, kay Kent Juaniza, Ebs Smart Salcedo, Junie Tandingan, JM Cobrado, Lady Jonna de la Cruz, ng Mary Grace Yohani Fermin, Nonoy Tajones, Trexie Boseo, Ernesto Alcantara, kay Marden Iawan,
Evelyn Ipomoseno, Leon Ortez Lamayo Holigin. Holguin. Oo. Reynaldo Onyate Jr., kay Sheena Alegre, Jafet Saromenes, Garsky Garcia, Ana Blanca, Blancia, Ofelia Arce, Maria Nelma Teruel, Amalan Action Boy. Good morning. And happy birthday sa tanan nga may birthday. Kag ang social distancing, ha? Yes. Kag face mask. Physical distancing. Physical Ano ko na, Action Boy, distancing. ang basang WHO. Sige, Sige Kung ano lang da. Di ba may bago na yung pabalota sa Action Boy? May bago na. Why na sang PUM kag PUI? Yes. Ang tawag subong, kung why ka kapatest, kag daw medyo may symptoms ka, panawag sa imo na suspect. May symptoms ka para sa lanat, ubo, sipon, damo na bla. Panawag sa imo suspect. Kung nakapatest ka pero wala pa mabalaan ang resulta, panawag sa imo probable. Sige, para Kag kung ano gani, kung may COVID ka, confirm. Amo na siya ang panawag. Why na nadala subong sa classification ang PUM? PUM. Pero ginamonitor lang gyapon sila. Oo, monitor lang guro tawag sila sa ila. Ginamonitor lang. Kaya wala nila ang classification. Sa mga ginamonitor lang bala yan. Correct. Sige. Okay? Inyo mga tiyaraton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Stand by na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Taihopon. Ang inyo naman nga news team. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.